Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Afternoon Edition. Action Reports. Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ka-14 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Reports After the Edition. Yari kita sa Disyembre 14, tuwig 2021. Ang inyong ka-aksyon na Marlon Hinawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa ilawan tayo sige na ang mga balita. Una kita sa bayan sa balita lokal. Ang preparasyon sa gobyerno sa Bacolod kag Negros Occidental sa posibleng paglaslas ang severe tropical storm Odette. Plastado na Southern Negros ginasiling among unang agyan ni Odette. Ang ginapreparahan sa tudo amo naman ang posible nga ulan katugahon ni Odette. Tangod ginasiling ang kinaiyasri amo ang pagpatupa sang mabaskog nga ulan. Muna ka mabaskog nga ulan. Ang pagtupa sang magbundak sang ulan. Mga lugar nga permi ginaluntaran sang baha, daludo sang tubig kag landslides. Ginpa-alerto na Disaster Operations Center sa Negros Occidental. Ipaidalom sa pinakamataas ng alerto. Amaning red alert status. Sa mga balay naman ang haligi nagaluya-luya na. Pandayan o anayda. Kag ang dingding gubaon. Aber tokapin o anayda. Ang nagahilay nga balay. Tukuran nga daan. Agod hindi pagluparon sang bagos-bos ang hangin. Sabahin naman sa mga balay nga ara sa bibi sang sapa suba kag baybayon. Ngita-ngita na kamo sang pwede masaluhan. Ang lugar nga mataas-taas, lugar nga para sa inyo safety, kag layo sa delikado. Ini magkumpiyansa ha. Alegmat gil sa taran nga tihon, sa kagabihon, kag kaagahon. Mulumuklat man sang inyo sa kalibutaw. Tangod na ba siya masobrahan kamo sang paorok-orok sang huragok kag katulugon. Kag sa inyo sa nga pagbugtaw ang inyong ginahigdaan. Hindi na katri kundi danaw kag lutakon. Ano ba ginibas sa balita sa bansang lokal? Yari ang balita nga makapayeher. Ang DOH nagapanubo sa alert level sa Bacolod City. Alin sa 2 panubo sa undo. From 2 to 1. Apang Negros Occidental nagapabilin sa gihapon sa alert level 2. Lakip ang 5 ka mga kaprobinsahanan sa Bogos nga Western Visayas. Ang tanan nga mga lugar sa Western Visayas, pati highly urbanized cities sang Iloilo kag Bacolod. Ara sa minimal risk sa COVID-19. Ang nagsiling-siling mo si Dr. Bea Cabel Natalaroy, ang DOH sa Western Visayas Center for Health Development 6. Ang balasihan. Ang average daily attack rate sa Bacolod City nagdubo
halin 2.5%, nagpanaog sa 0.59% sa kada 100,000 population. Naghalin naman sa 0.9%, papanaog sa 0.3% para sa Negros Occidental. Sapit sa ini nga December 10, yaman ni, nubo. Hasta madulok mapanas ang kasos ng COVID-19. Amaning handom sa makaludon kag Negrosanon nga posible gid matuman. Ginahulat na gid ni. Labi na nga sa nagliligad nga mga inadlaw, ang hulag sa mga tao daw nagbalik na nga is normal mo. Plus kagabi, inyo man nasaksihan sa social media ang paindis-indis sang Negros Occidental, Bacolod sa lights on ceremony. Ang mga tao nagdinagsa, nagdinugok, kag nagginutok sa Plaza Publica. Ulo ang gid lang sa isang ka-political rally mo. Ang duag pula ng ibabaw, naghinugyaw kag ang ginatawag nga physical kag social distancing, way na, nalipatan na. Ang namo sa mga kandidato, ara nagbarakang. What? Ibot sa ba? Samtang Bacolod na CDRRMO nakaalerto man sa Bagyo Odette. Ang CDRRMC nagsapol subong nga hapon. Sabahin naman sa balita nasyonal. Ang balita angot sa pinal na nga pag-withdraw ni Senador Bongo bilang kandidato sa pagka-presidente, daw hindi pagani ya balita mo. Ang balita ya nga sa nagkadto si Senador Bongo sa Comelec Metro Manila nga talatapan, nagsakay siya sa taxi. Senador ka, close aid ka, kanang kamay ka sang presidente. Nagsakay ka lang sa taxi? Paano masabi? Muna sakay lang sa taxi, oh. So, hindi pa mapati si Migo ko. Paano masabi? Muna Ay na, no. Amo na yung ginadugukan sa publiko nga balita nga sa nagkanto si Senador Bongo sa Comelec Metro Manila main office para mag-withdraw na gid sa isa nga kandidatura bilang presidente. Nagsakay sa taxi. Senador Bongo opisyal na nga nagbabay sa pagkandidato bilang presidente sa Pilipinas sa tuwing 2022 nga eleksyon. Subong at Tuesday, si Go nagdagon-dagon kadto sa opisina sang Comelec, sakay sa taxi para formal nga mag-withdraw sa iya nga presidential bid sa 2022. Kasi ginatubang siya sang mga empleyado sang Comelec, no? Ang headline sa balita nagasiling, withdrawn, Go, a close ally of President Rodrigo Duterte, announced his intention to drop his presidential bid on November 30. November 30 sa palayag kabay sang isa nga pag-withdraw. Opisyal na gani nga nag-withdraw, nag-isang atras nag-isa. Ang pinakarason ni Go kay hindi luyag sang iya sa pamilya nga magpapili siya presidente. Nagsang siya nag-file sang COC. Balaan taman ang reaksyon sang kanaman nga mga tao. Tuman kataklaron ka grabe kabudlay panag-on si Go. Kung ini nga posisyon ang iya sa nga papilian. Nanong rason? Una bes, ang makasumpong niya hindi basta-basta nga mga personalidad. May ara nga vice-presidente nga papili sa mong presidente. May bata sa ginasiling nga diktador. May artista nga mayo magsaot. May boksidor nga subong ining boksidor ara sa bahin sang Mati Davao Oriental ho. Naga-live pa siya, naga-parada siya, panagtag ginahaboya sa mga tao skilidalan ang t-shirt. Panagtag t-shirt. Samta nagaparada sa may dalan. Nagbasi na nagtag panikwarta. Mayara man kandidato nga seryoso nga sa leader sang PNP. Naman ni makasumpong ni Bongo kung tani kunway sa mag-atras. Subong nga natuldukan na ni makakson ang palamagutanon. Kung nanugid ang sitwasyon ni Senador Bongo, subong nga klaro pa sa alas 4
nga si Go magabalik tutok sa pagkasenador. Sinoayhan nga kandidato suportahan ni Presidente Duterte. Ang unang ngalan nga daw mahamot, wa isang liwan kundi mutungin mo no kartista nga sagad magsaot bla. Nami magsaot dying inside. Wa isang liwan kundi si Francisco Dumagoso. Sino na sa? Bago lang magpati ngalan now. Francisco Dumagoso. Amo nang tuod nga ngalan ni Isko Moreno. Gali kay man tinagbantog siya sa Isko Moreno. Si Isko Moreno daw mo ni kunong ginapangaluyugan asang Duterte administration o kon ni Presidente Duterte nga i-endorso. Kag kon i-endorso tilaban-laban mas ikon itibong masablas ang PDP laban nga mga presidente ako ng among political party ni Presidente Duterte. Pero pwede ba matabo? Kasi Presidente Duterte kay isa nga partido nga PDP laban, why na sang suportahan? In short, magka-aksyon pa, why sila? Tutok sila sa nga trabaho bilang subang mga pusat pa sa gobyerno. Pero daw kalayo guro na. Doon ni guro matabo na. Nga kung why sila sa suportahan, kung why sila sa suportahan, masing ila sa PDP laban nga National Political Party. Kasi kung maamat-amat mga huyang kag matunaw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Alas 5:24 aksyon, Radio Philippine Standard Time. May isa ka balita hong baukon mo pamatian. Ini nga balita ni wagid sa mabulig ni sa mga tao subong nga nagantos sa kamidohona. Ang balita angot sa pag-ilis sa disenyo sa kwarta sang Pilipinas. Ang plano yan ay Kabangko Sentral ng Pilipinas. Okay man nga plano kay para mabag-o man sa panulukan Pero matabo sa nga bisan ilisan pang disenyo ang kalabanan nga mga tao sa Pilipinas subong nagaigod yapon sa kapegaduhon. Kaya mga desisyon diri kung sino balang dapat tama desisyon ilisan na kung hindi subong ginalalisan pag nadabatihan pa Ang hambal sa isa ka senadora si Senador Nancy Binay. Sila nga dapat hulatuntan na yung pag-aprobar sa Kongreso di Kamara ka Senado na sa Kongreso mo. Ang plano sa BSP kakason na kunalisan ang nawong sang tatlo ka mga ginakabig baganihan na nag-away sa ikaduwang giyera pang kalibutanon sa 1,000 nga papel. Tatlong na ang isurao sa 1,000 nga papel. Huwag ko na ba 1,000 mo, hindi ko makita. Subong may gagwa ng litrato ara social media kita nyo. Ang litrato kwarta nga 1,000 ka pesos. Ang nawong nga nakapagkit makaksyon di ini ginimo-himo ni sa mga matanda lang matanda mangyamo-himo mga Pinoy maamo nimo. 1,000 makaksyon ang nawong sa mga opisyal sang gobyerno pag tingo begid ang mga ginpang kasuhan plunder bla. Ara pang nawong ni Senador Bong Revilla ang nag-saot blabudot ka nadaog sa bilang senador. Ara binutang ito ato nga gid. Para man ang itsura ni Enrile, ang itsura ni Estrada. May ara man gani ang itsura sang Santo Presidente ng babae. Ang nawong niya may nagapalibot mga tukod sa liog. Ginupod ang 5. Tangod, amo na sila santo ng inamos ang kaso ng plunder. Tanang dapat na rin nga ilisan, amo ang mga ayara sa gobyerno, ang ining mga politiko. Nga wala-wala kag law-law gina. Ano mo ni ka ilis ang disenyo sa kwarta sa Pilipinas, kung ang tao ay kwarta ay trabaho gutom, wara sayod mangyapo na. Alas 5:27 aksyon, Radio Philippine Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Imanunta mag-aksyon observation report sa patrol, partikular ang dalagan sa trapiko, damo na sa mga nagapangumpraho sa mga malls dali sa Bacolod City. Aksyon, John Diaz. Aksyon, John. Kamusta Bacolod? Subong, please come in. Aksyon mga Lunes kag Martes do wala gid sa kinalain, do pulo pareho gyapon ang traffic situation. Kakita ka aksyon miles ang tren, dila ang MRT, LR3, ang ginatawag nila nga tarintiren nga sa aton nga pulong abi. Do mo ni
sa sunod sa makulod subong adlaw sa pila ka mga mayor nga dalanon bisan pagani ang mga one-way dala ba maka-aksyon tiring gidjangwa gasinundan ay parehong speed sa pagmadalagan sa salakyan ang ruta isagi lamang pero sa gihapon maka-aksyon medyo mahinay ang movement sa mga salakyan ang pinakarason bawod tong volume sa mga salakyan the multitude sa mga salakyan yung makita naton sa mga dalanon sa palibot sa sunod sa makulod subong hapon maka-aksyon man ang rason kung nga subong hapon ay kami diri sa Magugilaman na katabok sa may barangay 39 sa Litsunan Country perte diri yung trapiko mainalang kung nakalampuwas kina sa tubang sa guys sa City Bacolod antes ikaw makalalabot diri sa may flyover mga ka-aksyon kay manti kung nakalampuwas ka na light to moderate tagid lamang ang traffic situation. Ang problema mo lang din hindi ka kadasig-dasig pag pasaka nimo sa flyover kaya mga motorsiklo, single, tricycle, diri man nagalabay sa baba o mailon tari ka mga private yun lamang mga ka-aksyon. Ang advice natin sa totalang gimatag paramati kung siling hapon, halika mo sa downtown area, pagwa ka mo sa Metro Bacolod, siling hapon tandaan nyo gid, medyo mabubugat ang trapiko. Pero importante, tayo yon ang paglabay sa mga salakyan. Dari sa bahin sa Hernaes Araneta, kita natin may duha ka mga traffic enforcers gid no nga nagabuligay sa ilo mga ka-aksyon kung trapiko ang aton paghambala ang nagahatag sa traffic system diri sa area sang Hernaes Araneta da nagafunction ang traffic lights gali kay may case kay na nga do may arablakson wala nagsanto ang counting so temporarily ginagamando o kanang traffic enforcer nagpatunga grabe na initiative kasi dasig ba sila nga nagpatunga action mar kaya nagbulig siling nga mga o kaya sa pamabilin ang sistema kung traffic ang pagambalan. Kung wala guro kay natong duha ka traffic enforcer porte guro traffic diri long area sang Araneta labi na kung maglabay ka tubang sang Negros Occidental High School approaching sa area sang Lizares Araneta mga ka-aksyon. Antes pa man nakalusot kami sa Gatuslao. Among bigyan nga ruta siling hapon from Barangay Tangob sa isa kasunong kay na naglusot kami sa may area sa Araneta, tubtub kalabot kami dito sa may Plaza Publica, no na nakapasan Sebastian Cathedral pa kami gani hindi, wala ginatod ginainganyo bala atong mga ka-aksyon. Subong for now, kung nagadali ka sa biyahe, gusto mo mag-shortcut, advisable gid man na nga dira ka pa lang sa area sa Rosario, ma-left turn ka na pa west section. Kay para diri ka sa area sa San Juan malusot, then another right turn ka pa north, palabot mo sa San Sebastian, ma-left turn ka, shortcut na siya maka-aksyon, yung magalabay ka tubang sang Dar, para labot ka sa area sang SM City Bacolod. Pero for now, ako gina-discourage, sige natin mga motorista nga dali maglusot, kay ti traffic kadaan, plus pag ang mga dalagko, mga salakyan, nga nagalusot siya nga pon, dala sa area mismo sang Dalan San Juan mga ka-aksyon, magkabig na rin nga moderate heavy na traffic situation. Naming panahon sa palibot ng syudad, naya-naya mga ka-aksyon, amo na nagaling ang salakyan, naging mo niya ito medyo problema, kay damo-damo, gadya, no, sa mga salakyan, di pasahe, privado, single, tricycle mga ka-aksyon, example sa tricycle, wala man sa lagap highway, pero kalabanan, gindi jeep, kada mga four-wheel vehicles, sila ginatawag na ton, amo ganing masabi na ton, makitaan sa mga pon, sa ton ng mga dalanon. Pero ariwa, giya, update sa totalang mga ka-aksyon sa Gapon, presyo sang gatong sa palibot sang sunod sang Bacolod. Ang pinakabarato nakita naton nga presyo sang krudo mga ka-aksyon nagahamboy diriyo ang presyo sini nagalabot mga ka-aksyon aring secretary Sarton nagalabot sa 42 and 55 centavos 42 pesos and 55 centavos pinakabarato na mahal, naghamboy diri 43 pesos and 75 centimos, 43 pesos and 75 centavos, pero may nakita pagod ko, mas mahal nagalambot, 42 pesos and 25 centavos, 42 pesos kag 25 centimos mga ka-aksyon. Presyo naman kita sa gasolina. Ang bulubado naghamboy mga ka-aksyon sa 53 pesos and 15 centavos, 53 pesos kag 15 centimos, 54 pesos 15 centimos, may aramang yung presyo ng gasolina, pero so far ang pinakamahal nga nakita ko rin naghamboy 56 pesos kag 30 centimos, 56 pesos and 30 centavos mga ka-aksyon. Amo ang pinaka-uli nga sitwasyon sa palibot sa sunod sang Bacolod, subong hapon mga ka-aksyon. Rekta Patrol.
ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz nga nagapiring sa tutunan nga maka-aksyon sa din kamang nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang Okay, alright. Dari kita sa pag-acknowledge sa mga monitor sa ato sa live stream, Ana Sinuro, Humalubina. Raman si Jess Celia III. Good afternoon, Action Mar. Thank you. TC Esquadra, monitor sa Binalbagan. Salamat. Ray Baryoga, yung hapon man. Pandanon, Barangay Pandanon DSB, Tamyaw lang, EFC Fans Club. Okay, Ray Baryoga. Hel Javier, monitor lang kami din sa mga Port of Sala, sa mga Oman. Keep safe. God bless. Salamat, Gid. Thank you. Martin Alin. Account donate ang imo account. Kami monitor sa Poblacion DSB. Okay, salamat Ana Sinoro. Hel Javier. Okay, Hel Javier. Mayong hapon lang da sa tagpalamati sa Aksyon Radio. Keep safe everyone. God bless. Si Connie Laparad, good afternoon. Kapamati kami di sa Pandanon DSB. Stay safe. Ana Sinoro, salamat. William P. Will, good afternoon. Action Mar. William Masia, monitor sa Bahrain. Patamyaw Family Carmilotes sa Barangay Sumag. Thank you. Okay, Shane Alfrey watching live New Jersey. Pa-shout out lang Kuda Family Lipanya. Thanks, God bless. Si Jeriel Ganudo. Okay, Rofi Libran. Great Joel Onyati and Landon Cordel Sering from Paraiso, Barangay Talok, Bago City. Thank you. Yvonne Boy, sir. Good PM. Marlon, advance Merry Christmas and dance sharing. Sige. Ma'am Yvonne, Merry Christmas in advance. Happy New Year in advance. Happy Three Kings in advance. Sa kay Ma'am Yvonne Boyser. Sa Barangay Igran, Lagranha, La Carlota, mag-andam gid dira mga higad suba may bagyo nga babot. Ana Sinuro. Kenneth Valencia, good afternoon. Christine Menyes, Villalobos. Okay, si sino ni? Si Manjo Biarnejo, si Cheche Ispanasi, mayong hapon, Cheche. Thank you. Si Inday Blaza, mayong hapon. Okay. Maraming si Inday Grace Sierra Amante Mosquera. Shout out lang na sa family Amante, family Lisbo kag Mosquera. Dara sa may Barangay Tangob, ang akon pinalanggang barangay. Sa nagsubong Barangay Tangob, kabay pa kamingin masanag lang ang palabuton sa mga tagob nun. Alas 5:36, iban balikan tayo kaduay. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isagid ka factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong.
Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung Pabalik sa atos sa nga pagpangalagad 45 minutos na nakaliga sa tak na nga alas 5. Sa sining bahin hibalon tara ang detalye sang balita sa atos sining patrol balikanta kay grabe sa mga balita subong no kadamo sa mga dapat tutukan naton nga mga balita mga kaakson labi na ang update naton nagaganabantayan ta nga dalagan sa tiyempo kon panahon. Nag-severe tropical storm na mo, mas nagbaskog. Ang ining storm nga si laban-laban, ma-typhoon nisa, bagyo nisa. No? Ining si Odette Macac. So, ikakinsin nisa nga bagyo dari sa Pilipinas, subong nga tuwig 2021. So, duta-dutay, subong ang mga bagyo nga naglaslas, ko para nagliliga ng mga tiruig mo. Naliga nga tuwig yan, Disyembre, makakso ka, sobrang niya 20 mo. Di sabay kakinsip lang, kamay pa kakinsin, yan mo nakatapusan bagyo para sa mga tuwig 2021. Balik ka report sa patrol with Axon John Diaz. Axon John, sa balik ka report, please come in. Aksyon na mga plan, tatanan ka mga bago nga mga patrol units ang ginpanagtag sa Police Regional Office 6 sa naglain-lain nga mga provincial kag city police offices diri sa Western Visayas. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang Public Information Officer sang PRO 6. Subong adlaw, ginpatigayon ang misa kag ang turnover sa saniman nga mga patrol units sa naglain-lain nga mga banwa kag syudad. Mismo ang mga Chief of Police, Hepe, Station Commander, ang ilang mga patrol drivers ang nagtambong kag nagbaton sa mga patrol units action mar. Pinakadamot ang sabahin sa siyudad sa Bacolod, particularmente na ang Bacolod City Police Office kung sa diin pulog mga patrol units ang ginhatag diri action mar gikan ini sa headquarters ng Philippine National Police. Kay Solis, tigil uman sa lideri nga bagod ng mga panibago na nga units mas makabulig kini sa police operation nga patigayunon sang mga kapulisan. Yari si Police Lieutenant Colonel Solis, ang PAO sa PRO 6 sa itong interview. Subong at now, ang regional director nag-spearhead ng blessing and turnover sa
gani isang mga mismo ang mga hepe ang mga nag-receive? Ang mga chief of police na to, no? O po ng isang respective drivers mo ang personally receive sa pagkawakars na intended para sa isang kulitin. Okay. Pero sa rin sa national officer, national headquarters? According sir, ang inyong mga patrol na details, hindi siya sa national headquarters, which is iba pa na office natin sa regional office, and dito na pa man natin sa receiver ng police units natin. Para sa atin mga police units. Sa 30 patrol details natin, 2 ang intended para sa klan, 3 para sa ticket, 3 para sa kapis, 2 para sa gilas, 4 para sa Iloilo Police Provincial Office, 4 sa Bacolod City Police Office, and para sa Iloilo City Police Office. Which is the total inis sa tanang total of 30 details. Ano din sir ang reaction ni RD after receiving this multitude sa mga units sir, na makabulig sa patrol operations? Tama ini sa namin mobility assets sa national borders para sa units na doon sa Western Visayas. Which during sa turnover, pa sa General Director, we are very happy tungkol ni kasi ng mga additional assets from the police units, and pinaremind din sa aton ng Regional Director, aton ng mga drivers, sa aton ng mga unit commanders na dapat malungan ipinay kaya politinis sa aton mga kampanya against sa criminality. Action mga kabatihan, si Police Lieutenant Colonel Solis ang PIO sa Police Regional Office 6. Report gikan sa Batol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa tutanang nga mga ka-aksyon sa din ka mga bahin sa Pinas. Laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Aksonal John. Dali kita na sa pagpahibalo sa inyo sa ngagod. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad. Kato sa nga mga nagpadala sang dugang nila sa nga mensahe. Okay, Erwin D. Gonzales, good afternoon. Aksyon Marlo, monitor lang ko. Salamat, kid. Si Ma'am Jinky Dialag doon. Merry Christmas, Ma'am Jinky. Advance Happy New Year, Ma'am Jinky. Oh. Ngayong hapon ng Sumarlon, nasa kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, sa kay Noel Amar, Alex R. Montesa, Milail Oligo, Lily King, Raymar Suatu, Imperial Alma Oligon, and all my family sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. From Arizona, USA. Si Milal Oligo, Tamyaw lang Liog, please ma'am. Vanessa Star Mayo, Doc Mayo, Jinky Dialag doon, Noel Amar Alex Montes. Live na live, si Milal Oligo. Evelyn Ibongosero, mayong hapon ng Samarlong, stay safe and God bless. Salamat, kid. Okay. Thank you. Balikan tiba ko ya.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma.
Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon. Sa mga nagapamangkot naman kung diin mabakaw ang Evergreen, muning cleansing, nourishing, Tadel. Alas 6:01 magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, Action and Defensor. Ako naman, Action na Marlon Hinvaya, Action Reports Afternoon Edition. Mga ka-aksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Isyo. Serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action!